Transparency believes that government is instituted for the common good, for the protection, safety, prosperity, and happiness of the people, and not for profit, honor, or private interest of any one man, family, or class of men. MSM Media Services, in cooperation with Sky Cable Bacolod, present Transparency. Transparency, a one-hour talk show that will enlighten and inform the public on current and relevant events of the day. Transparency features interview with newsmakers, tourism, health, sports, education, among others. Transparency is a crusade against corruption, injustices, and criminalities in society. And now, your host. Welcome to our television program, Transparency. Sa gihapon po sa inyo alagad, Mike Maghari. Kay Transparency Time sa karon, ang aton importante gid nga mga issues nga pagatalakayon, mga current issues nga nagakatabo sa aton pungsod Pilipinas, kag mismo diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Ang aton dinapit nga bisita mga kabyanan, hindi ini bag-o sa inyo, sa viewers ang Transparency, kay masunson sa mga dalagko nga isyu. Ginaimbitar naton ini siya bilang isa ka respected resource person, no? Ang aton dinapit nga bisita anay ginpili nga gobernador sang aton probinsya, anay SRA administrator, kag sa subong sini in private life, no? Bugasan Transparency nga ari diri subong ang aton anay gobernador, Governor Rafael Lito Coscolwela. Welcome back sa Transparency. Hi, Mike. Greetings liwat sa imong tawag ni viewers mo. Kag balo ko damo ta isyu tandugon subong dagaduga lang ang dugang problema. So anyway, thank you again for the invitation, mga buti. Okay. Mga kabyanan, kay ang aton probinsya, nag-rely kita sa sugar industry, no? Ang aton ekonomiya. So, ang una nga pagkatandugon sa karon nga episode sang Transparency, and ang headliner sang The Visayan Daily Star, Sugar Industry in Danger, no? Makapulugmat ini nga balita kay ari kita di sa industriya sang kalamay, halos ang pangabuhi nato nasandig sa industriya. So para may baluan sang aton nga mga viewers kung ano ang mga problema, kung ano ang mga nagakaigo nga solusyon to address the problem, ang aton anay SRA administrator kag anay gobernador sa aton probinsya, Lito Coscolwela, makapaatag sini nga problema, no? In danger gali ang industriya sang kalamay. Gob, anong reaksyon mo sini? Well, unas tanan, Mike, ang tawag kita ni kunari ding SRA board, no? Nga imo ma-interview para sila makahatag sa aton sang sang explanation kung ano ning kalatabo, no? But kay way pa man sila, I will try to give my own perspective. No? Unas tanan, this should not come as a surprise. Hindi na ta dapat matingala din. No? The signs have been there for some time. In fact, na-highlight ini siya sang pag-allow sang SRA nga mag-import 200,000 metric tons sang last crop year. Yes. Okay? No? That was brought about by the lack of supply kag ang mataas nga presyo. Okay. Domestic sugar. Ginpasulod ining importation para nga ma-ease ang supply kag ma-stabilize or mapanaog jutay ang presyo. Okay. Ina nga importation happened in spite of the fact nga naghambal mismo ang SRA a few months before nga there is enough supply, there is no need to import. Okay. Few months later, nag-import 200,000 metric tons. Number one, that is an indication nga we were not
up to date sa sitwasyon. No? We were caught by surprise. Yes, yes. Nagpanaog aton production, nagsaka ang demand sang ining last crop year ni. May factors of course, no. Ang pagdula sang HFCS sa domestic market tungod sang excise tax nga mas mataas, 12 pesos. So tungod nga wala ng HFCS, nagbalik ang mga industrial users sa local refined sugar. So nag-spike ang demand. Okay. No? So lower production, higher demand, kulang supply. Kulang supply. Oh. Saka presyo. This should have been anticipated. No? In any case, what's done is done. Nagsulod ang importation. Daw pareho lang ni ginabrihan tanang puwertahan. Na-realisar karon sang end users, industrial users, commercial users, pati consumers nga number one, kadako gali diferensya sang presyo between imported kag domestic. Okay. Oh. Although nga may tendency man yang local market mag-tolerate sini, ang problema lang kay ang mga industrial users, duwang nag-igo sila eh. Oh, ano? Ang mas mataas nga presyo sang domestic sugar kag ang excise tax. Okay. Oh. To the extent nga hindi na competitive ang ila produkto. Okay? Case in point, ang zesto. Okay. No? Ang balita sini nga nagsira ang ila planta diri sa Pilipinas kag nagsaylo sa kundi ko magsala Vietnam. Okay. Oh. Dito sila karon naga-produce ang zesto using imported sugar. Karon ang ilang nga produkto nga zesto produced elsewhere, Oo. i-import diri sa Pilipinas, mas barato pa ang presyo sang sa kun diri gin-produce. So, apektado man ang labor ta? Of course, no? Masira ang planta, Oo. dula trabaho. Oo. Okay. Oo. Now, isa lang na kakumpanya. Karon nagwa naman sa balita nga ang Nestle, which is a very big industrial user of sugar, nagareklamo naman kag nagasiling daw mapwersahan man kami sini magsira sa amon planta. Tungod sang supply and price issues. Okay. So anong ilang nga nagapagwa sila sang balita? Ang hambal for example sang Nestle, kung hindi ni suspend or madula ang excise tax on sugar sweetened products, mapwersahan sila mag-untat, produce, or masaylo production. Pareho sang zesto. Okay. So, no, sa Nestle, nabuhinan sila mga 30% Wow, kadako eh. of sales volume. Dako. Apektado tungod sang price increase. So, kung sundo nila ang zesto, then that means they will close down their local plant. We will lose jobs. They will manufacture their products in some other Southeast Asian country. Ma-import kita diri. No? Kag mas nubo pa ang presyo sang sa kun gindiri ginobra, no? So we are going to lose investments. We're going to lose jobs. And we are going to lose the market for Philippine sugar. Pero saan dahil sino ang responsable sinabi sa imo lang? Bangon sining... Combination ini sang government policy, ang train, ang excise tax on sugar sweetened, kag ang, I guess, ang masiling naton ang sitwasyon sang sugar industry mismo. No? Nga for some reason, why pa kita nakaabot sa adlaw nga makasiling kita we can compete with imported sugar. Ang issue diri, ang kalamay halin sa Thailand or from other more efficient sugar producers, Brazil, Butangta, or Australia, may claims ang Philippine sugar industry nga kita diri wala sang incentives or subsidies from the government. Hindi ba may 2 billion kita nga subsidy from the government? Bago lang na nagsugod tungod sang SIDA, Sugar Industry Development Act, kag even then
we are having problems sa pag-implementar sa mga programs, no? But these are not outright subsidies or direct subsidies to individual producers. Bulig ini siya to strengthen the industry. Okay. Supposed to be to make it more competitive. May ara farm mechanization program, may ara socialized credit, no? May ara sang research and development, may ara sang production sang high-yielding varieties, etc. Makabulig na siya, no? But it will take time. Oh, I see. Nga maka-affectar sang productivity sang industriya. In the meantime, we have to compete against imported sugar. Amo gani oh. So ang cost of production nato sa mga local sugar producers, more or less mga pila abi sa imo lang Daw kabudlay pakton subong. Again, it depends, no? May ara sang dalagko yang mga asyenda that are very efficient, very productive, highly mechanized. So ang cost of production barato. Mas nubo ang ila cost of production. Kung diri naman niya sa small farms, labi na gid niya sa mga ARBs, mga Agrarian Reform Beneficiaries, manubo ang inputs. Okay, Pero nubo man ang production. Oo, natural. So, posible kung lantawon mo ang cost of production per bag, posible base hindi man malayo. But let's say kung ang imo cost of production is ara sa 1,000 per bag. Okay. No? Equivalent abi sa raw. Kung makapresyo ka 1,500 per bag ang imo composite price, then if you make 500 pesos per bag gross profit, then makasiling ka, okay, if you have an average production of net production of butang mo 50 bags per hectare sa small farm sabi ni net, no? Times 500, then you make 25,000. Okay? Pero kung isa lang na hektarya ang imo, ano mong 25 mil sa isang tuig, di ba? So, mabudlayan ka. Kung dalagko naman niya, then of course, 500 per bag is significant. If you're producing, let's say, net 80 bags per hectare, times 500, then you're making 40,000. If you're running, let's say, ang average, mga 20 hectares, pila na? 20 times, pila to? 40,000? 800,000. 800,000. So, masiling ka nga pwede na, no? Pwede na. Anything below that, daw medyo mapuraot ka siguro. Okay? Kung galing kay ang aton nga ng mga asinda, ang iba na pahat-pahat na because of the carp abe. Tiyan mo na. So, the small planters are not, will find it difficult to survive kung magpanaog pang presyo, no? Now, may-ari kita problema na lang ko gina government policy. Okay. Apparently, ang policy sang gobyerno, subong kita tani sa rice. Tungod nga nagsaka presyo sang bugas. Kag daw kulang ang supply, ang ilang nga tawag sini measure is importation. So may ana na gani subong Rice Tarification Act. Ngang gwa sina i-remove mo ang quantitative restrictions, ang quotas, pero i-impose mo na lang ang quota, ang tariff. 5% tariff abe, no? So, but silingon kung makabakal ka barato nga bugas sa Vietnam, pasulod mo dire, ipa-import mo, liberal na ng importation, bayad ka lang gamay nga tariff, then manubo ang presyo. Okay. This is pro-consumer. Okay? Ang question, how will that affect the farmer? Okay. Ang aton problema subong kay Philippine agriculture is the poorest performing sector in the Philippine economy. Poorest, ha? Ang aton nga farmers, kag ang fishermen, fisher folks, among the poorest man sa Pilipinas. No? Kung lang taon bla ang growth rate sang kada sektor sa Philippine economy, Philippine agriculture is the lowest. Okay. So ang question, anong aton interest? Food security? Or access, no? Or price, no? Kung ang aton priority is access and price, the easy solution is import cheap rice or cheap sugar. Okay. Arang supply,
nubo presyo. Ang question mo, what about food security? Supposing maabot ang adlaw nga hindi na kita maka-import kay ginakulang man to spiyak. Okay. Or ubuson bakal sang China tungod sang kadako sang ilang nga population. Okay. We will end up competing for limited world market supply of rice, sugar, etc. Kay tungod nga may iban nga mas dalagko nga consumers. Okay. Like China, no? So base ang aton food security will be endangered. Okay. So dapat klaruhon sang gobyerno. Ano ang eksakto nga balance between food security, protecting or let's say hindi man silang protecting but ensuring that the Filipino farmer is able to survive in order that you will have food production and therefore you will have food security. But how do you balance that interest against ang interest naman sang consumer? Amo na gani. Yung budla magbalanse, no? Nakaagi na ko sang experience ni Mike nga may atong tsimpo nga nagsaka ang presyo sang retail sugar. No? Above the suggested retail price. Sa itong una, I think, ang suggested retail price was 50. Gumawa ang iban nga merkado dito sa Manila ang naglabot na 55. Okay. So, gintawag ako sa cabinet meeting. Kag ginpa-explicar ano nagakatabo sa kalamay nga nagsaka ang presyo above suggested retail price. Of course, ang sabat ko, we are not in control of market prices. These are market forces at work. Okay. No? Ang ginalantaw ng SRA dira is balance between supply and demand para nga stable ang presyo, no? Siling ko, there are market forces at work nga daw hindi naton mapunggan whatever ang reading nila sa sitwasyon, nakita nila nga daw ma-absorb sang market ang slightly higher prices. Pero pamangkot ko sila, how come kung manaog ang presyo sang agricultural products diri sa Pilipinas, daway sa may nagapanawag meeting sa kabinete, kag nagasiling panok mikbulig. Pero kung magsaka gani presyo, dahil nyo panawag kag magreklamo. No? So siling ko din ang interest adi. Farmer or consumer. Nagsabat si Vice President Noli de Castro. Siling niya, administrator, pwede ko pamangkot. Pila gani bilog sugar farmers day. Of course, kabalo na ko din pakadto na mo. Ko, well, I think I don't have to tell you. Kabalo ka na guro. Mga 500, 600,000. Yan, pila gani ka konsumidor tadi. Siling ko, ani magani. Hambal ko si Presidente, si Gloria Macapagal-Arroyo. Siling ko, Madam President, if we follow this line of argument, then you might as well declare nga open market for imported agricultural products. And let's forget about Filipino farmers. Okay. Ngita na lang tabarato bugas, kalamay, etc. Mangita na lang tabarato sa gwa. Then, bala na lang Filipino farmers, no? Lingkod, if that's what you want, kay tungod nga mas damo konsumidor, then by all means. But siling ko, klaruhan nyo lang policy, abi. No? Do we want to help the farmers? Or are we only interested in the consumers? Okay. What about food security? Of course, wala sabat. Hindi klarong policy mo. Amo man na subong, although daw mas klaro subong nga may preference to protect the interest of the consumer. Okay. Tungod nga nag-issue na mo high inflation, high prices of rice, di ang fast solution, import barato. This will happen to the sugar industry. No. Kay industriya sang kalamay ang atong ginatutukan sa karon, no? Pamangkuto naton abi si Lito anay SRA administrator. Kay sa sining direct importation amo ni ang daw nagaproblema ang aton nga industriya sang kalamay. What about sugar smuggling nga nagalulusot abi sa backdoor sang Pilipinas? Kay I understand nagpasalamat gani ang UNIFED kay pila sang aton nga mga sugar industry leaders nga ginatutukan man ang sugar smuggling abi nga problema. Amo na siya isa ka indicator, Mike, sang distortion sang market prices. Tungod nga barato ang kalamay sa gwa,
mahal ang diri sa aton, that creates a market for smuggling. Oh, I see. Oh. Munang rason kung nga gasmagol sang bugas, gasmagol sang sigarilyo, gasmagol sang all kinds of things. Because may sources nga mas barato sa gwa. Okay? I see. Oh. So, ang reality sina, kung mag-smuggle ka, landed cost mo 1,000 for refined sugar. Okay. Plus all your expenses, mga lagay nga ibayad mo pa kung sa customs or wherever, no? Oo. Butang tangi mo total cost, landed cost mo 1,500 Okay. per bag refined. Oo. Tiang domestic ya is more than 2,000. Ti barato eh. Di kundi dako ang diferensya. Ako diferensya. So, butang mo ma-import ka kalamay nga barato, ipadakop mo pa 10% or 20% sa authorities. Ganansya ka magyapon. Pasulod mo 80%, ganansya ka mangyapon. Amo nang problema sang protectionist economy. That's the reality. Mas taas ang domestic prices, nubo dito sa gwa, may ara ginaya matilaw ma-import. Oh. Now, Gob, ano abi ang immediate or long-term solution or to address sa sining problema tas industriya sang kalamay kay it is now in danger. Number one, klaro nga government policy. Okay? In the long term, dapat hambalon sa gobyerno dapat no. The Filipino farmer, whether it be sugarcane, rice, corn, whatever, must become competitive. Okay. Kaya gaabri ang world market mo. But we know nga sa subong nga sitwasyon, hindi. Damo factors why the Filipino farmer is not competitive. Cost of fertilizers, cost of labor or efficiency of labor, or sometimes nagagawa na subong availability of labor na. Infrastructure, ang logistics, no? Damo factor, cost of fuel, and then subong gindugangan train, no? Nagdugang sa imo cost of production. So, kung magsiling ang gobyerno nga, the long-term goal is to make the Filipino farmer competitive and productive, then, ang pamangkuton mo, how do we make that Okay. a reality? So, kung mangita ka na karon measures, how do you make the farmer more competitive? So, itanon mo to ang iyang costs of production. Fuel, fertilizers, labor, etc. Tanana. Kaglang taon, di intani siya mapapanaog. No? Initially, posible masiling ka basic kinahanglan subsidy. No? Like let's say, ang diesel fuel for farm equipment, butangan mo, let's say, exempt from excise tax. Okay. I do not know, of course, kung paano ang mechanics. No? As an example lang, find ways to reduce the cost of fuel. Because fuel is a large component of agricultural production. Okay. Fertilizer. Kung why kita sang ability to produce our own fertilizer at competitive cost, then can the government find a way to subsidize the cost of fertilizer? Para nga magnubo ang imong production cost. And so on down the line, no? Pangitaan ways to temporarily subsidize the Filipino farmer. Pero may time frame. Introduce mo ang proper technology, agricultural extension, kag singano ng mga farmers ni. You have, utang mo, 5 years to become productive, to become competitive. After 5 years, we will remove the subsidies. So, mo Open ng long-term market. solution. Long term. Oh, ang short term. Tiyan mo na, ang subsidies, anay. Okay. Subong anay, let's say, pareho lang na subsidize man sa gobyerno, subong ang pigado Oo. through the 4Ps. Oh, okay. The 4Ps is not a permanent solution. Oo. It is supposed to be a bridging mechanism. Mintras among sitwasyon subong, hatagan ka bulig, but hindi ka magsalig nga forever ni. Forever na. Oo. Diba? Temporary. Temporary, after 2, 3 years, 4 years, dapat lain ang sitwasyon mo. Lain na, oo. Diba? Nga hindi ka na magsalig. In other words, ang target sang 4Ps dapat maabot ang adlaw nga hindi ka naka-qualify for 4Ps. Kaya hindi ka napigado. So,
immediate intervention, 4Ps. Ang medium term is capability building. Provide opportunities for whatever livelihood or jobs. Diba? Then, long term, independence from the 4Ps program. Amo man sa agriculture, immediate intervention, subsidies for farmers to make them productive, make them competitive, give them a specific time frame, support technology, nanong tawag sini, credit, ang imong extension, ang research and development, and then lagson mo gid nga masaka ang productivity sa Filipino farmer. At the end of this period, kung hindi ka pa kabato, then singano na sa gobyerno, you have no business being a farmer. Okay. So, masulod na iyang kapitalista karon. Kabalo ko iya. I am an agribusinessman. I know how to become competitive. So, suyupon yan ng mga gagmay nga hindi ka survive. Galing kayong problema na since there is no long-term vision, why policy, kakwantas mong punga kita kay why takbalo na no maigo sa aton liwat. Bisa sa chimpo pa ni Jim daw ay man sang long-term policy abe, chimpo ni Irap, chimpo ni we're talking specifically of long-term policies for Philippine agriculture. Amo gani. No? So mga kabyanan, taon na siya mayogid. Ang mga isyu parte sa industriya sang kalamay, ang atong mga sugar industry leaders, parehas Anday Manulet Lamata, Anday Nene Rojas, should also come out into the open kakunano man ang ilabi mambal parte sa sining sugar industry in danger. Isa ko lang ka-comment, Mike, no? Unfortunately, the sugar industry has a tendency to look at short-term solutions. Dapat may long-term kita. Actually, ara na tani embodied sa master plan. Galing kayo daw, kung isa nagkakalipat kita Kalipat sila? ang kwan lang permi, the immediate short-term solution. And most of the solution is protectionist in nature. Mga kabyanan, katahom sa mga information nga nakuha naton sa anay SRA Administrator, kag anay Gobernador sa aton probinsya, Lito Coscolwela. Ang bala naman naton ng parte abe sa dalagko nga mga isyo sa aton nasyon, ning parte sa kay Trillanes bla kag ning inflation rate naton nga nagsaka nga ang aton nga Philippine currency as against the dollar parte na 53 plus na. Ang bala naton na karon dugay-dugay. After the break, we will be back in a moment. AVM Bernardo Slaughterhouse, the Bacolod City amateur, engaged in slaughtering services, are committed to provide quality, efficient, and reliable slaughtering services to the people of Bacolod and other neighboring provinces with the utmost care of our environment, health, and safety of our people. For clean, fast, and reliable slaughtering, please contact AVM Bernardo Slaughterhouse at Barangay Handumanan, Bacolod City. For more information, contact Glory D. Cometa, Manager, or Michelle Oberas at telephone numbers 449-2992 or 446-2913.
Welcome back to our program, Transparency, right here on Sky Cable Bacolod. Mga kabyanan, ng parte sa inflation bala nga nagkakatabo sa aton nasyon, ini problema sa halos kadamaan nga mga pumuluyo, no? Kaya man kung ekonomiya na gani ang pagambalante, apektado kita, no? Alin sa imol pagkadto sa Manggaranon. Pero ang economic manager sining karong gilamang daw nag-meeting ko no kag daw may mga solusyon sila ilabi na gid sa sining kalamay nga industriya naton nga mag-import abe dugang nga importation no. Pero ning pagsaka sang inflation rate naton daw dako gid nga balita ini kag dapat tutukan sang atong present administration kay sunod sa kay Vice President Leni Robredo linya tani tutukan sang atong presidente inang parte sa problema sa ekonomiya ang aton inflation rate rather than sa sining paglagas sa mga oposisyon, no? Ano mambal mo sini, Gob? Ining inflation rate, matuod na, no, ari na kita sa 9-year record, I think. 6.4% na sbong. Actually, average ina, Mike. No? Sa probinsya, mas taas. Upod ko ang isa ka taga-Naga sang Huwebes, o sang Miyerkules. Niya ang problema namon to sa Naga, gasiling ang, of course, ang figure nagwa, no, 6.4% inflation rate. Sa ila lugar, among pinakataas, 9% ang inflation. Diri sa aton, sa Western Visayas, 7.4. Okay. No? Mas taas sa Naga. Mas taas sa Naga, mas taas kita diri sang sa average 6.4. Ang nubo yang inflation dito sa Manila. No? Kaya man dito yung gauna sulod produkto mo. So less affected sila. Ang una gid nga maigo sini sa high inflation rate ang pigado. No? Amo ni sila yung matamaan gid subong. No, masiling kita nga nano gid blambuot silingon sang 6% inflation rate. So, but silingon, if my cost of living was 10,000 a month, ti ang inflation, that means ang akong cost of living masaka by 600. Mahimo 10,600, masiling ka, doon ka jutay man lang. No? But, kung lang taon mo sa everyday reality, especially sa cost of basic commodities, dako na yan. Dako gid. Ang imo yang budget para bugas mo kada bulan, bot ginaisip mong imo, dako na diferensya gid, di ba? So, average ning 6.4% among all of the basket sa ekonomiya. But where it matters the most, ang chance sang pigado, dako ya katama. No? So, kung kaisa basi nagakalipat ang mga desk-bound nga mga ekonomista nga it makes a bigger impact on the poor than on those who already have better lives. No? So, dapat ang batyagunta ang diring sa idalom, ang pigado. Unfortunately, sang gina-deliberate pa lang ang train, naga-insister gid ang mga ekonomista tamo. Nga, way kaso ng excise tax na gamay katama ang iyang epektos na. No? In other words, na miscalculate nila. Miscalculate, okay. Kagway nila ma-anticipar nga there are other factors. Okay? So, kung lang tao mo, ako, my own personal assessment, nag-blunder ang gobyerno dire. No? In their desire to generate revenues through train, para sa build program, kung lang tao mo may rason man tani, Mike mo, you adopt tax measures so that you can collect more taxes, so that you can finance build infrastructure. Okay. When you finance infrastructure, you create jobs, you create demand for materials. So, daw kwan ini siya, daw gin-injectionan mo ang ekonomiya. Pero ang time difference between taxes, ining mga tawag naton tax measures, and the effect of the infrastructure program,
may kuwan na siya may gap. May gap po. Antes mo mabatyagan ang benefits, mabatyagan mo na yung kasakit. Kasakit. Di ba? Oh. So, why nila niya ma-anticipar? That's why nga ang mga reaction sang gobyerno subong, kung tawgon ta ni actually to, daw reactionary bla. Uy, naigo kita, do kataas do why ta ni ma-anticipar, anong pwede ta mahimo? Okay. So, ang ginahimo subong, mga knee-jerk, kung lang taon sang ibang tao, ginatawag sang iban nis Manila, knee-jerk reactions or measures. Like importation. Di ba? Immediate anay solusyon mo. Para lang nga ma-appease anay ang tao, kay doga pangakig ang tao subong nga na, do sobra na ni. Okay. So, may blunder. Ang masubo kung ang one blunder is followed by another. Another blunder. Okay. Diba? Ining mga measures subong that are being undertaken to address inflation are inadequate. Yes. Kag may iban pa nga faktor nga naga-push out sang investors. Ano ang mga factors? Ang train to. No? Damo na sang nagapadala sang klaro nga warning sa gobyerno. Kung dayunon yun na ang train to, basi hindi na kami anay magsulod or basi ma-pull out kami. In other words, other government policies are discouraging business. Kag everyday mabasahan mo na sa periodiko. Business is at its lowest in terms of confidence in the Philippine economy. Okay? So atuya, sige ka tax measures, kastiguhon mo na yung publiko kay masiling ka, dali lang kay sa punta, di may benepisyo na di. Pero in the meantime, may agaagwantan tao. And in the meantime, mangita ka sang nanotawag, reactionary measures to appease. You follow one blunder with another, you will end up with the worst picture. Okay. No? Sundan mo pag hindi karon sang pinulitika nga katabo. So, the business sector is getting very uncomfortable. Okay. ang tawag natin, the business environment is not conducive to investments. Kanami sa mga terminologies ni Lito, no? ang anay sugilano naton da medyo halin abi sa inflation kadto naman ta abi sa pamolitika. Kaya mentionar mo kay na ang aton senador Antonio Trillanes IV pasakaan sang proclamation sa aton presidente nga dakpon ini siya, no? Pero I understand nga because of his immunity while the Senate is in session, ara sa subong gapasilong sa gahom sa Senado, no? Nagpangayo siya sa TRO sa Supreme Court karong adlaw. Muni ang himo abi ni Senator Trillanes kay siguro na takaan ng presidente nga daw halos kada gihos ang presidente daw permila ni Trillanes ginabirada. May silingon si presidente nga kawatan, no? Daw wa nagidla respeto sa presidente, no? So, ang nagkakatabo nga Trillanes ni damo man sa mga skeleton sa iya closets, no? Ano abi mambal mo sa sini Lit, no? Do you think ang aton subong administration, do you think mapukan ini bangod sa sining iya ni Trillanes nga issue abi? Duwa ka repercussions nino. Isa political, isa economic. Okay. Mauna kita sa economic liwat, balik ta to sa ekonomiya, inflation, etc. The environment, again, is not conducive to business investments. Okay. Ang ginapaligban sang negosyante, subong nano ni man, one problem after another. Daw wala katapusan. Daw ay takbalo kung din kita pakanto. Okay? So, that explains siguro ang panaog sang stock market. Ari naman liwat sa rurot, no? Okay. Damo investors nag-pull out sang ila investment sa stock market. Okay? Number 2, ang inflation, ang peso dollar rate, no? Tungod sang political instability, may epekto ni siya sa peso dollar rate man, no? Among other things, no?
So, nag-depreciate ang imo nga peso, mahini siya for exporters, but since ang aton cost of production hindi competitive sa sagwa, limited man ang imo export market. In fact, our export proceeds have gone down. Nagsaka yang aton cost of imports. Okay. Again, because of the dollar appreciation. So, kadamo negatives, no? So, in terms of the economy, ining mga nagkakalatabo parehas ang kaso ni Senator Trillanes, nagadugang sa sense of insecurity sa business sector. Sa business sector. No? So, in other words, kung ikaw ang presidente, kag gusto ka mag-encourage ng investments, the business sector to come in and create more jobs, ang imo lagson is ang confidence level sang business sector magsaka. Paano magsaka ang business or ang confidence level sang business sector kung amuning kakalatabo? Political instability. Political instability. Now, going to the political, again, all of these things nag-create ng kwanbla, speculation, ano matabo ni di ni makadto. Oo. No? May nagasiling nga, kudetahan liwat ang mga amigo ni Senator Trillanes sa dito sa sulod sang military. Ma-defy ayhan ang mga senior military officers ang order ni presidente nga arestahon ang si senator. No? Kung may question ka na gani parte sang ining military position regarding sang political situation, ang speculation kung ka saka. Kasaka. Why takbalon din makadto ni. Okay. Again, instability. Okay. Subongin naman niya ang credibility sang office of the president kag ang mga naangot dira nga mga ensya. Ang issue nga ginahaboy, why maistudyuhan mayo ang ining issue kontra kay Senator Trillanes pero nag-issue sang order ang presidente through proclamation number 957 bla nga arestuhon siya no on the basis nga void ab initio ang iyang amnesty. Pero wala pa na mahusgahan sang proper authorities. No? Assuming nga valid ang ilang punto nga void ab initio for lack of compliance with certain requirements, then dapat ibalik mo ni siya sa proper process. No? Paano mo i-void atong proclamation of amnesty? Kaya hindi man lang presidente ang nag-kwan sa to, ang nag-issue. From a political point of view, Mike, gin-estudyuhan sang Department of National Defense ang applications for amnesty. Okay. Gin-submit ang rekomendasyon to the Office of the President. Ang qualified ini sila, kag for the sake of reunification, stability, i-aprobahan mo ang amnesty recommendation. Gin-aprobahan sang Presidente, nag-issue sang proclamation, giving amnesty to itong mga rebels to. Gin-ratify in a sense, gin-aprobahan sang Kongreso according to law, kag gin-ratify sang pumuluyo sang botante. Nagdalagan si Trillanes para senador in jail, di ba? Nagdaog. Nakarsel to siya. Nagdaog siya. Anong tingog sang pumuluyo? Remember, the voice of the people is the voice of God. Siling nila naman na. Naghambal ang pumuluyo. Okay na kami Agree na kami sa amnesty. We forgive you. In fact, we are electing you into the Senate. Okay. Karon niya, isa lang katao nagsiling India. I declare void ab initio ang imong amnesty and I order you arrested. No? So, kundi kadamo ni, sang nag-react karon nga siling, daw hindi man ni eksakto. No? In fact, kadamo sang nagagawa nga legal opinions. IBP, mga grupo sa mga abogado, mga non-legal personalities, ang mga tinunan bala, nagasiling, may argasiling unconstitutional.
May ana gasiling without basis. May ana nagasiling this is pure political vindictiveness. Prosecution. Oh. Nagaka-damage ang reputation sang Office of the President. Ang paglantaw bla, why mo nyo gidnigin istudyohan mayo, kag ginhugot anay, antis nga kamo, kag nga of all times, nga ginpagwa ang proclamation nga to yung presidente sagwa. Tanong bla, isolated siya from all the discussion subong. Ang dapat siningalagson sang media, ang presidente abi explicar mayong imo nga sitwasyon, ang posisyon mo di. Sino nga explicar ang iya nga mga tinawa si Dalom nga subong wala na santuan na yung istorya, no? But very clearly, Mike, you may not like Senator Trillanes. In fact, damo gasiling ano mo kay akaslom guya, suplado, di ba? Very confrontational. Set that aside, that's irrelevant. Look at the issues, anay, the legal issues. According to available evidence, nag-submit siya sa iya application, nag-swear in siya allegiance, he complied with all of the requirements, gin-rekomendar sang Department of National Defense, kag gin-aprobahan sang presidente, sang kongreso, kag sang pumuluyo. Karon nagahambal niya mga tinawon ni Duterte nga, why hindi namon makita iya papeles? Kay sinusala na. Okay. Mga kabyanan, very controversial ini nga issue parte sa kay Trillanes. May iban nga mga supporters ang atong presidente nga nagasiling nga ining mga nagakatabo nga mga problema sa aton pungsod, nagakatabo ini bangod man sa mga ginaaligar nga destabilization efforts sa mga kontra o critics sang atong presidente, no? Amala naton ang karon dugay after the break sang aton transparency. We will be back shortly. Back to our program, Transparency, diri kita sa Sky Cable Bacolod. Sa tanan nga mga birthday celebrants, happy birthday. Ilabi na gid sa akon abyan, Mr. Eddie de la Fuente, anay presidente sang Negros Press Club, who is celebrating his 76th or rather 77th birthday today, no? Happy birthday, September 8 or rather 7, no? Many happy returns of the day para sa kay Eddie de la Fuente, no? Okay. Saylo kita sa sining kadamo nga problema nga ginaatubang sa aton pungsod. Kay siling sa iban nga mga supporters ang presidente na sobrahan man ang destabilization efforts ni Trillanes, ni Leni Robredo, Vice President, gahambal sila sa international forum nga daw nagapakalain blas ang sitwasyon diri sa Pilipinas. So, ang iban nga mga investors daw nagaka-turn off abi because ang ilang mga pronouncements sa international media nga ginapakamalaot nila ang presidente nga kuno killer ang atong presidente daw si Hitler, daw genocide ang ginahimo abi. When in fact, ang war on drugs iniya para gid sa kayuhan sang aton nga sosyedad nga hindi magdamo ang mga drugista, no? Pero ang pagpamatay, masiling ang 12,000 ang nagkalamatay, masiling ang pulis 4,000. Pero sa international media, nagagwa mga kabyanan nga killer ang atong presidente. Amo ni ang destabilization efforts nga ginahimo man sa mga dilawan nga sa diin ang iban nga tao daw tingalab lalo nagkakabalaka kung ano na matabo sa atong nasyon, no? So anong take mo sini Gob? Number one, Mike, ang ginahambal sang so-called nga dilawan or mga critics. Okay. Hindi I hate to use the word dilawan. Oh. Let's call them critics. Okay. Or even oppositionists. Ang ginahambal nila are only reflective of what is going on. Okay.
So kung gina-report ini sa international media, number one, bisan why nila gina-report ni, nga sila mismo mahambal, ma-pick up na gyapon sa international media. Okay, okay. So in other words, it does not take much for the world to know what is going on sa Pilipinas. Okay? No. Number two, hambal mo destabilization. Nobody wants destabilization there is Pilipinas. Bisan hindi ka patuod konforme o ay ka magbuto kay Duterte, gusto mo nga mag-succeed siya para sa kaayuhan sang Pilipinas. Okay, oh. Nobody wants the president to fail. Okay. Ang opposition na pierde, they will have their time sa 2022. In the meantime, they are playing their role as opposition, fiscalizer, critics even, no? Papel na iya sang opposition. No democracy will exist and prosper without check and balance, without opposition or without critics. Number three, it is the administration itself that is destabilizing itself. Tungod sang mga ginapangbuhat, no? And this Trillanes case is just another example. Di ba? So, dalo naman ni sa international media nga ang administrasyon ginaharas ang oposisyon. Pagkatapos kay Senator De Lima, si Senator Trillanes naman. Ang question, in fact, nga napamangkot sa ako na subong, ti sinong dason? Ti siling ko, base ang aton nga negrense nga si Gary Alejano, base mo ning dason, kay ti, kung maipit si Senator Trillanes sa amnesty, ti amo man si Gary Alejano. Ang question na, of course, nga si Trillanes lang ang ginlagas. Kung questionable ang amnesty kay Trillanes, questionable man ang amnesty sa iban. Sa iba, no? Including kay General Lim, kag kay Faeldon, nga ara karon niya sa administrasyon. Nga away ni sila ginfailan. No? Okay. So anyway, nag-destabilize ang sitwasyon tungod sa mga ginabuhat man sang administrasyon. Sa administrasyon, no? It does not take an opposition to make the world know what is going on. No? Of course, ang masubo, nagkadto ang presidente sa Israel kag sa Jordan, titanaw lang tabo, ginsermonan man siya. Ginpabalo siya, hindi may kauyon sang iban nga mga tinaga nga ginbuyan mo. Parte sa kay Hitler, for example. Sino nagsiling party or sino nagmuno party kay Hitler, ang oposisyon o si Duterte? It was Duterte who brought it up. Gin-repeat lang na, no? So in other words, I refuse to believe that the opposition sa subong is actively and consciously and premeditatedly waging a destabilization campaign against the president. They are just being opposition. They are playing their role. That is healthy for democracy. Ang destabilization serves no purpose at this time. Kaya makita taman kung may ara kita political instability, ang una nga maapektuhan ang pigado. Kung mag-ibwal ning pigado, sinong maapektuhan? Tanan kita. So, sinong gustos na? Okay. So, I think we go down to the question of ano dapat ang papel sang presidente. Ako I agree, dapat tanan kita should be fighting the drug war. Okay? This is not a campaign for only the president. This is not a campaign for only the PNP or PDEA. Dapat di tanan kita should be involved. Kung may kilala ka nga drug addict o drug pusher, i-report mo or buligan mo ang drug addict nga ma-rehabilitate. This is a job for everybody. Ang aton problema sa Philippine society, we think the president is the savior. Siya ang makasolbar sa drug problem. Nga, kay ginpromisa ya in 3 to 6 months solbar ni. Duanak tuig way pa. In fact, gasiling kita nga, or nagsiling sila, nga i-eliminate ang drugs problem. I think it has become worse.
Itong mga nagsinulod lang nga mga shabu nga kung why na nga nakabalo, kundi nagkaladto. No? So, in other words, dapat ma-realize ang pumuluyo nga ang drugs problem is not a simple case of going after and killing drug users and drug pushers. Dako ni nga problema. Tikinanglan niya, ihumay na lang kamo mga pulis, ihum na lang sa mga drug addicts. Hindi, sa Sabayan na sila, why na patyanay. No, that is totally wrong. No? There should be a strong campaign against drug pushers, drug pushing, and there should be a strong campaign to help drug users. They are victims. Okay? Some of them, of course, turn out to be criminals and killers themselves. Okay, why na sila choice mo? Sakto man ang hambal ni Presidente nga kung apektado ng utok mo, may mga butang nga ginabuhat mo, hindi ka na realisar, no? But that does not justify the mass killing of drug users. Mass killing. Pila nakbilog na patay lao. Okay. Di ba? And I'm not saying kung sinong responsable na o sino nagsugo. I'm just saying may mass killing going on to rid the country of drug users. Were we able to eliminate the drugs problem? No. Why magani? So in other words, anong ginasiling sa ibang nga nasyon? Mr. President, you are repeating the same mistakes committed by other countries. Ang mas maayo na ipabayaan talan ng mga drug addicts, let them do their drug peddling despite sa ka-stricto sa aton mga drug agents, no, sa aton mga judges sabi nga isa lang kapila to ka gramo to mga Muntinlupa ka dispatch na sige gyapon ang dinakpanay may kalamatay sige gyapon. Ang approach single faceted. Dapat ni siya holistic approach. There should be a strong campaign against drug pushers. Lagsun ginaya dapat gyapon. Kinanglan ang simbahan should also do their share. No? Ang smuggling of shabu. If you eliminate the supply, you will eliminate the the demand. Ang baliskad naman, you eliminate the demand, you eliminate the supply. Di ba? But you need to work both ways. And then, may ara na kita existing problem Linibo ang drug users. How do you rehabilitate all of them and make them stop? Ito yung isa ka factor Ed. And I don't think many people are aware of this. Ang dako nga papel nga ginahampang sang local government. That's why all local governments have been ordered to institute a community-based drug rehabilitation program. But ang nagakatabo subong, different levels of effectiveness. No? But if the local governments actively involve themselves in community-based drug rehabilitation, if PDEA and the law enforcement agencies do their role in stopping the traffic, going after the pushers, ang civil society does its role in identifying sinong mga users, sinong pushers, bilang holistic approach, basi posible maka-solve sa problema. Mugani, Diba? But sa subong na 3 to 6 months nga promisa ng Presidente, siya mismo nagsiling, di gali pwede. So there must be a better way. Ang atong local governments gani, how vandalism gani daw, hindi gani kasarang. That's why, kung ako si Imo, tawgon mo ning mga mayors nga, especially localities nga reported to be nanotawag sina ining havens for drugs. Okay. Tawag ang mayor kag siya mayor nanong ginaubra mo partisan drugs problem. Gali mayor ta mga sa aton local government units makita mo sila guro during election campaign imbitahon mo daw halos hindi man magkadto kay sako no. See, that's why may papel kita ni ang media kag ang private sector ang citizens. Since our time is running short, Pursahon tani ang mga mayors But kung hindi mo pagpresyoron ang mayors, amo lang na. Di mga mayors siya kay para lang nga mga mayors sila ya after their election niya, dawain na sila gani responsibilidad sa pagpaybalo kung ano mga proyekto nga ila ginahimo
Okay, because they're already busy with their private lives. But in fairness sa LGU, Mike, damo man kuya kilala nga mga mayors nga lain na Why yan. man kita nagasiling nga, being naga-generalize, So no? dapat kilalahon ang Mayo, i-pressureon ang hindi. Why man kita gawag sa pag-pressure sa ila, no? Pero, let Pwede gid, Mike. Oo, pero You know, you do Jamaica, not realize may your mga tao power. nagasiling nga, believe sila sa imo, yung leadership as former governor. Di man nagasiling nga, kung gobernador Guruliwa si Lito, mas mangin progressive pag ang atong probinsya. Hindi man, Mike. Ako nag-retire na kuya sa politika. No? Retired ka na. In fact, nagabulig na lang gani kuya sa provincial government. Oo. Damo man yung mga kilala ko nga nag-retire naman sila nila, pwede man takabulig yapon sa nasyon without going back to politics. No? Okay. So, ang ako niya, retired na ko, pero mabulig kuya yapon sa Pangimanuan. Okay. Ang atong na parting shot sa Gob. Well, sa subong na Mike, kadamo sang problema na to. I think ang angay naton kilalahon subong, the President plays a very important role in nation building. The President, number one, should be a strong leader. And there is no doubt, Duterte is a strong leader. But he should also be an inspiring leader. Okay? Inspiring in the sense nga, i-inspire niya ang pumuluyo, tanan kita, to be part of the solution. Ang problema, sinisubong kay, ang gagawa nga, kami ang solusyon di. No? Which is wrong. Dapat kita pabatyagon, kita ang solusyon upod sa ila. Okay? So, number 3, the President should not only be a strong leader, should not only be inspiring, he should have a vision. Dapat ipaintindi sa aton, sa pumuluyo, nga amo ning akon short-term kag long-term vision. Sa iya na hambal niya subong ang vision ko nga mauntat ang drugs problem, may build kita, masunod na lang na tanan, ma-develop ng ekonomiya. Pero why niya mahambal sa ato? Anong vision mo para sa pumuluyo? What role do you want them to play in nation building? Wala. So, tanan kita, nagilinaway, dilawan, pulahan, oposisyon, administrasyon, may paksyon-paksyon pa. We are a divided nation. The President, finally, must be a unifying element. Okay. None of those are happening except number 1, strong leader. Okay. So how do you expect the nation to progress? Okay. Thank you so much, mga kabyanan ng ato nanay gobernador, anay SRA Administrator, Rafael Lito Coscolhuela. Ang aton words of wisdom is about Christianity. The joy of giving to make others happy is one of the fundamental principles of Christianity. Ang inyo alagad, Mike Maghari nagasiling, thank you so much. Mabuhay ang Pilipino. This has been another presentation of Transparency. Be with us again every Wednesday, Friday, Saturday at 8 p.m. Channel 32 and on Sunday at 12 noon Channel 40. Keep informed. Keep it here on Transparency, Sky Cable Bacolod. Thank you for watching. Happy viewing, everyone.